Manunggal Liniment, Celebrity Kojic Soap, Hug, Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal. Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Kag ari naman ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma sa paglingaw sa inyo pagi sa This is My Life.
Karon nga adlaw naton nga edisyon, Huwebes nga adlaw, Pebrero 6 tuig 2020. Magalumon, maulanon nga adlaw para sa aton tanan. Wat silingon mabugnaw ang aton palibot nga dapat kung tani mabugnaw man tenan ang dalagan sang aton pamensaron. Kag matawhay ang aton mga balatyago. Nabatyagan nyo na wala? I don't know, Tita We. Pero sa kutob sa atong nalabutan sa aton pangalagad karon nga hapon, ang aton man pagpangamusta kag pagpangayo sa inyo sang katahuran. Kung kamo na kapanyaga na, kag daw manami ang inyo dara sudan iya, masustansya. Manami ang inyo pagkaon, that's why nga manayanay ang inyo mga nawong. Pero ang iban dira, nagasaka ang kilay, ang iba naman nagasampok ang kilay. Nga ang iba naman nagalungo ang ulo. Nga atawi man, kadamo mo sa mga balita nga babatihan naton. Magluwas sa balita, damo man sa makita ang aton mga mata sa social media, di ba? Sa aton mga mabatian, sa aton mga mabasahan, sa aton makita sa telebisyon, syempre update angot iya sa novel coronavirus, ining acute respiratory disease, o kung ARD nga ginatawag na. Kag sa gihapon kita nagapasalamat sa mahal nga Dios. Diri sa Bacolod, Negros Occidental, nga nangin, although nga may ara kita nga PUIs kag PUM, pero wala pa sang kumpirmasyon na kung positibo o kung hindi. Pasalamat kita sa nagwa na iyang resulta nga una na nga nangin negatibo atong Canadian National. Pasalamat kita kag nagapaabot pagid kita nga mangin negatibo pagid ang mga resulta sa nga mga test nga ginpatigayon sini mga ginpaidalom iya. Ginpaidalom sa investigation kag monitoring nga kag sa breaking news man ni Action Marlon Genovea nga may isa yung guro at this time on the way pakadto sa atong provincial hospital dira sa syudad sang Silay kay may ara man sila dira inapiparang nga facility para iya sa pag-cater sang among nga kaso. Magluwas sina Tita We, no? Magluwas pagid sina ang ato naman nga Bulkan Mayon Subong nga ginamonitor man sang aton sini PVOX. Ay, do hindi na nato maintindihan. Nadugkang pagid, Tita We. Nakakuha gid sa akon atensyon kag balatyagon. Pero aton sa nahambal na naton ginarespeto ginaton, di ba? Sa bisan ano nga bahin. Tanan kita nagapati kag nagatuo nga may Diyos ang kalibutan. Kay balo kita kung sinong pinakamataas kag pinaka-powerful. Of course, ang nagtugas ang kalibutan. Nga kung lantaw naton, way tayo naginalantaw ang mga sekta, kung anong imo relihiyon, kung anong imo ginatuuhan. Kay ang tanaw ng ginaton niya, ang sentro gid. Isama lang ang aton ginatuuhan sa diin sa lain-lain nga pamaagi. Kag kita mismo sa kaugalingon naton makapamatuod sina kung paano ginsabat sang Ginoo ang aton pagpangamuyo, kung paano kita ginhigugma sang mahal nga Dios, kag kung paano niya kita ginagrasyahan. Kung saan man nga paagi aton inapasalamatan. Pero ang pagtamay sa pagtuluhan sang isa man katao, masakit man ina. Kita mo, abi mo, pastor, wala namian pag na tayo maghambal bala nga pastor. Kag ang tanan nga mga pastor ginarespeto ginaton ina. Saludo gid kita when we say pastor, ministro. Pare, ano man nga tagpamuno sang simbahan, ano ka man nga simbahan, ano man nga sekta. Kung sa ato naman mga Muslim believers nga mga Islam, ginarespeto man nato ng ilang mga imam, no? Ang ila sini mga imam. Lain-lain.
masiling amo na nga pagtamay mo sa pagtuluhan sa simbahan sang Katoliko, na? Tungod, oo, imo na iya perception nga amo sina sala, na? Kung sa iba naman nga bahin, parehas na may Buddhism, anong ginatuuhan ni anong nisam, ang sa Katoliko naman ti imahin nga sa diin, por ehemplo lang ano bila kon do periho bila let's say sa picture nga kon mag-pray ka kay God, imo man siya gina-imagine, pero bisan sa ano tawi, hindi lang niya sa kun ano man, parehas may ara isa ka tawo nga diri lang kuya sa puno sang kahoy magpangamuyo kay ini sang diri ko nagpangamuyo ginbuligan gid ko sang Ginoo nga respetuhon tay na, o kun ari lang siya gatubang sa kun ano man nga bagay nga iya man ginapatihan kag hugot sa iya balatyagon nga ina nangin instrumento sa pagsabat sang Ginoo sa iya ginapangamoy, respetuhon taman. Respetuhan lang na kay kung ano man ang imong ginatuuhan sa ano man nga pamaagi, ginarespeto ina sang tagsa-tagsa. Hindi kita magtamay sa pagtuluhan sang isa kag isa. Kay kung ikaw man ang maigo, masakit man kay kita ang tagsa-tagsa sa aton naging tugas sang Dios, may tagsa-tagsa ka korason. Ti kung may korason ka gani but silingon, may balatyagon ka man. Amo na bala. Pastor, sorry ha. Pautwas lang kay daw do kasakit man bala. Halimbawa, kung hindi man gid ko Katoliko, hindi lang paghimuon ang amo sina, no? Kung iban man nga sekta, hindi lang paghimuon kung ano man ang ila ginatuuhan. Hindi lang pagmulayon, hindi pagpakalainon. Ang inyo lang niya ginatuuhan, kag ang inyo nga paagi kung paano pagid ninyo makumbenter kag mainganyo ang iban nga tao nga magupod sa inyo. Amo lang ang himuon naton. Hindi naton paghalitan ng isa kag isa. Pasensya lang, pautwas na nito, Alauna 54, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang ato nanay panahon tawe, ha? Ay, pasalamat man kita nga medyo nag-ulan-ulan. Ang aton dira mga mangungumag, pasalamat man para nga maglambo kag mangin productive ang ila sininga mga tanom. Ang aton mga kasapatan, may imnon man nga tubig kag para ang mga hilamon nga ila kaunon, siyempre magalambo kag sila magkakaon man sang maayo. Kag magluwas sina, siyempre kita man nga gintuga man sang Dios, magkakaon man, ang aton mga mangunguma, siyempre kung malipayon para sa ila pag-produce sang aton mga ginakaon nga ari diri sa syudad. Malipayon sila, kita malipayon man kay nga may baklon kita mo, ari lang tayo sa syudad, may baklon ta nga pagkaon nga sa diin pasalamatan man naton ang pagtulo sang ulan. Pero ti subong iniya low pressure area giniya tawe, di ba? May low pressure area. True ina siya sang LPA na kag nagresulta sang pagulugalom sa aton sinikalangitan, may lapta-lapta nga pag dabu-dabu, may galabay nga dabu-dabu mo hasta nga magpulo panalithi kag may ara man pagpanaguob sa pila ka lugar. Amo inang resulta iya sa bahin man sang Eastern Visayas, sa Caraga kag Davao Oriental. Sa 24-hour nga weather update sang Pag-asa, ginabisuhan ang mga residente sa mga affected areas batok iya sa mga posibilidad nga pagbaha-baha o kung landslide bangod man sang lapta-lapta, tubtob kasarangan, nga may panalagsaman nga pagbubo sang mabaskog nga ulan. Kag makasiling kita nga ang low pressure area man, ginabulubanta nga, ano ginitawe? 850 kilometers east sang Davao City. Kag ginapaandaman man ang aton sini mga kauturan, bala nga mga mangingisda o kung ang magabiyahe man sa lawod nga maghalong tungod sang mabalod nga kadagatan. Na nabatak man ang heavy rainfall warning sa pila ka mga probinsya sa Visayas bangod man sa nabatsyagan eksperyensyan nga pag-ulan dulot sining Troya sa nga low pressure area. Kag red warning level nabatak sa Cebu, sa Bohol, sa Southern Leyte, kag
Leyte mismo kag sa biliran. Kag may posibilidad sa nasiling na naton pagbulo baha-baha, na especially sa mga manubo nga bahin o kung man nga manubo man nga lugar. Yellow warning naman nabatak sa Siquijor kag Negros Oriental kag sa Mindanao apektado gyapon sentro sang LPA ang pilaman ka mga probinsya. Kag sa weather update man sang Pag-asa kaina mga 11:10 nasang aga nabatak ang orange warning level sa Surigao del Norte, mga banwas sang Carrascal, Cantilan, Madrid, Carmen, kag Cortes sa Surigao del Sur, kag sa Dinagat Islands. Samtang yellow warning naman ang nabatag sa Camiguin kag Agusan del Norte. Well, okay. Pero ining dabo-dabo, balaking pag-ulan-ulan, kung medyo mahina-hina lawas ta, bas magpulo pangatsi kamo da bala karon, halungan gid ninyo ha. Magpangatsi inom na kamo nga daan vitamin C para hindi kamo pagsipunon kay kun sipunon gani kamo kag ubuhon kag hilanaton te. Kabalo naman kamo nga daan subong kun ano ang ginahalungan naton, di ba? Kabalo kag ka-intindi gid kita kun anong ginahalungan naton sa karon ining novel coronavirus o kun nCoV kag syempre makalalaton man mo, 'di ba? Makalalaton sa aton pamilya. Kung sipunon ka, 'di ba? Kung kataruhon ka, kagubuhon ka, gani bisan wala pa na iya ang coronavirus kinahanglan nga proteksyonan ta ang kaugalingon ta kag proteksyonan ta man tag sa kamiyembro sang aton pamilya. 1:59 Action Radio Philippine Standard Time. Halina na kay Timmy Cruz. I love you, boy.
Timmy Cruz para sa itong sa mga kauturan. Yes, sa itong managaupod via Facebook Live. Thank you so much and good afternoon sa inyo diratanan. Kag, after I love you boy, makimasabat man si Joey Albert Dugay-Dugay. I remember the boy. Kag salamat man sa itong mga kauturan nga nagapod sa itong online, kag mga nagapod sa ilang mga transistor radio. Sa ito nila mga senior citizen kag sa ito man mga young at heart sa inyo salamat gid kag maayong hapon nagpautwas lang gamay si Tita We sa nga kasakit sang atong dughan mapahamo ka na bala okay lang na siya Tita We may nag-comment na ganyan sa aton online Tawe ano klase pastor na daw hindi tawo nga mayo ulo so, sad to say and sad to hear sad to say gidya nga makahambal amo sina ang parehong naton ha pasensya hon lang kay daw do hindi bala nami kaya pamatian pastor big good lang kag peace lang kita na kag alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time hindi ko balo ka na nagihambal ko Anyway, good morning, Ma'am. Pwede ko po matamyaw si Mother Emma Cerveza sa La Carlota Negros Occidental. Permigi na siya pamati sa imo, Ma'am. God bless to your program. Melrose, thank you so much. Kag sana all nakangiti. May our Thursday will be productive and safe and healthy. God bless everyone, especially to you, Ma'am Titi Wilma. Thank you. Monitoring here at Kuwait. Sana all nakangiti. Thank you. Mami Diana Consolation, araman sa ito na upod online. Salamat gid, Mami Diane. Mayong hapon man kay Daddy Boy sa bugos nga pamilya. Kay Mami Pilar, and of course, kay Nanay Lian. Mayong hapon lang dira, no? Salamat gid. Kag kay Judith Calves Pamposa. Toto Ed Hilado, salamat gid ha. Mabugnaw nga hapon to Welms, watching FB Live diri sa Purok sa Reza, Barangay Oringaw. God bless sa imo manunoy tahones. Kag, yes, kay Sister J. Dira sa LA, good afternoon. Thank you so much. Good morning sa inyo, dira. Halong-halong lang gid. Sa ato na ni mga kauturan sa pagkinanglan man naton sa mga preska kag mga matahom nga bulak sa kun ano man nga mga okasyon o kun sa aton man para sa aton mga palangga man. Kag kun ano man nga mga events dira nga gusto ninyo dekorahan sa mga fresh flowers ara lang sa may Johnny and Christine Flower Stand ara sa likod sa Bacolod Bay Center. Pwede ka mo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kag pare naman sa aton healthy nga liver, aton natay largest organ sa aton lawas. Ang storage sang mga sustansya nga magkuha naton sa aton mga ginakaon dapat naton halungan, dapat naton tipigan. That's why nga kung may gamay nga problema kag bisan wala pa mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ina para man sa complete management sa aton sa liver kay nga ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation para kita maging active, maging healthy adlaw-adlaw kag makasmile kita tanan adlaw-adlaw man. Mag DTX 500 capsule pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede kita na makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Amo na nakapusubong. Pwede na ma-deliver mismo sa inyo puluyan. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Napamati ang lamon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Alas 2:13 sa Action Radio Philippine Standard Time. At yun man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang nag-isanan ng supplement tea mo sa Pilipinas nga may US FDA Seal of Approval.
ang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen tea. Tandaan nyo lang, ini ang 100% pure mangosteen natural. Kag 100% nga organic. Very rich in vitamin C. Man ini siya. Kag syempre ini ang may antiviral, antibacterial, kag may antifungal effect. Buot silingon, mapahagan-hagan niya kung ikaw man makaangkon sang infection sa baga o kung anuman nga pulmonary diseases. Adlaw-adlaw lang, no? Isa ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, damo na mainom mo. Nan. Kay hasta sa pulo, isa ka litro nga mainit nga tubig pwede mo magamit sa isa ka tibag. Ko bot silingon hindi lang ikaw isa ang maka-enjoy sang benepisyo sini kundi ang bugos nga pamilya. Kinanglan kita tanan mangin fit, mangin smart, mangin healthy. That's why nga need naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal ina sa mga butika dira man sa inyo lugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ara available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Bia Jonathan, kag kay Inday Mary Grace Eugenio for Min, good afternoon. Ay Tita Wilma, tamiyaw ko lang si Tuting kag Moray Locsin, si Jane, or si Zane, si Giant 30 Lance kag Von, mabuhay. From Rodney Bonlocsin. Kay batchmate ko, hindi dino kada salamat gid. Good afternoon lang kuno sa tanay. Watching here si Zwe, yes, is that Sinyang, good afternoon, thank you so much. Action Radio, labi na gid sa imo titawe, good PM. Greetings coming from Jean Daps Batsoyan, sang Dumangas. God bless Allah. Salamat, Chris Gin. Tinami, ginadaya guro ang batsoy. Kaya basta sa Iloilo, nami ang batsoy ko, no? Anyway, thank you. Nami, gina sa subong kay may matugnaw ang panahon. Ha? Watching live from Barangay Carabalan, Himamaylan, matugnaw nga kapunanon. Pabukot kita kay Sigi Ulan-Ulan. Bing Calanza, Emesino, salamat man. Kay Michelle Baligot, Vivira, Tita We, maulanon nga hapon lang da. Hi lang da sa family ko sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Family Baligwat, Bansiloy family, kag Krusty, Tiway Tita We. Nga, ano ang problema mo, Eds Pure Natodionella? Ano ang ginabalita namon nga hindi amo? Abi pa ki-explicar? Explikaran ka man ni Tito We? Okay. Kay Inday Girlie May atong Salazar, nga nag-upod sa aton, tamyaw lang dalihog ba na ko si Gilbert Salazar. Ahay, ara man siya. Salamat sa imo, Philip Alonzagay. From Tokyo, Japan, salamat. Bisan on and off lang na, okay, Japon. Toto Ken, salamat from Cada City, Limuel Basilan, salamat gid. Siling ni Inday Gloria Yap, is he really a pastor? Basi hindi taga-diri? Basi hindi taga-diri? Okay, taga-diin? Okay, hambal ni Miss Gloria Yap. Pastor siya sa River of Life sa may Tabaw, Valladolid. Okay. Please greet lang mga kapitbahay ko. Always gid ka pamati. Salamat. Salamat gid ka no. Okay, salamat man sa imo. Relax na. Magabasa na si Tita Wilma sa atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong tagpadala sang sulat sa sininga hapon, nagapatawag siya sa ngalan Bambi, kag ang sulat ni Bambi nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan nga mga taga-Action Radio, kag sa tanan nga nagapamati sa programa This is My Life.
Napensaran ko nga isulat ang akong problema sa programa nga ini. Tungod daw hindi na ko kabalo kung anong himuon ko, Tita Wilma. Tawga lang ako kay Bambi sang Bacolod. Problema ko, Tita Wilma, na tungod ni sa akong kumpare. Kag sa problema na namon nga mag-asawa. Kabalo ka, tita, permi ko ginaopdan si kumpare ko sa iya mga gimmick. Bisan sang soltero pa lang kami. Opdanay gid kami kon mag nightlife. Maayo ang pangabuhi sang kumpare ko. May kwarta sila. May maayo sila nga negosyo. Gani kon kwartang hambalan, wala problema sa iya. Kung nagagwa kami, nagagimik-gimik kami, nagatable kami sang babae. Galing ang lain lang, tita, tungod daw na in love ang kumpare ko sa isa kahuben nga babae. Ginabalik-balikan namon ina nga lugar. Wala man ako sang ginitago sa akon asawa. Gani ako man ang iya ginabasol. Kay nga ako no ginakonsenti ko ang amon kumpare. Tita Wilma, may problema ang kumpare ko sa iya asawa bisan sang una pa. Early niya ini nga napabusong, kag daw bata nga permi lang naga-hysterical. Nagapalamungol ang dulunggan mo sa sobra katagsing sang iya tingog kung magsyagit. Hindi ko man mapabayaan kag mabayaan ang kumpare ko tungod kung kaisa ginatagaan man niya ako. Kag kung makadilihensya, ginatagaan man niya kami sa iya mga sideline. Tita, pati ang asawa ko subong akig sa akon. Tungod sa away, sang amon kumpare kag sang iya asawa. Ina, tungod daw seryoso na ang kumpare ko sa huben nga babayi. Nga daw gusto na niya bulagan ang iya asawa. Hindi ko man matagaan advice si kumpare, kay basi maulamid pa ako sa away nila sang iya asawa. Ari subong ang asawa ko, wala untat man ang sermon sa akon. Nagapalamungol man ang dulunggan ko. Tungod, napabayan ko na sila kuno sang amon mga bata. Hindi ko maintindihan, Tita Wilma, kung bala ang ginahimo ko pagkonsente sa kumpare ko o kung ginabuligan ko lang siya doon, mo man nagyapon, di ba? Pero wala ako sang mahimo. Kay may utang ako nga kabalaslan sa kumpare ko. Problema ina, Tita Wilma, para sa akon. Ina ang rason kung nga napensaran ko samtang nagapamati ang asawa ko sa imo programa. Hasta diri lang, pamatian ko gid. Bambi, sang Bacolod. Okay, sa aton siniya tagpadala sang sulat nga nagapatawag kay Bambi. Salamat kag maayong hapon. Sa imo, Bambi, ang masiling ko lang. Kaya pamangkot ka nga, ang ginahimo mo bala pagkonsente sa iya o kung ginapasugtan mo lang. Ina nga mga tinaga, kag ang ina nga linyada, buot silingon, isa lang. Isa lang kin. Pero abi mo, makabulig kagid sa kumpari mo sa iya problema. Tungod kabahin ikaw sa nasudlan niya nga sitwasyon subong. Pero antes man ang aton amahanon nga idulot anay sa imo, kung okay lang na siya,
Halin kay Rico J. Puno. Kay siling mo kay Rico Puno kuno kantang i-play ko sa iya mo. Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Salamat sa imo pagpakigbahin sa ito na programa This is My Life. Kag salamat man sa imo pagbahin o kung pag-share sang imo sini istorya sa kabuhi. Part man sang imo sini kabuhi nga nakahatag sa imo sang problema. Hindi malain ya kag manami gani nga damo ka kumpare, no? Damo ka amigo, damo ka amiga. Hindi niya malain kay nga kinahanglan mo man ang isig ka pareho mo. Hindi bot silingon nga suod ka mo nga abyan. Muna siling nila kung kaysa partner in crimes. Partner ka mo sa kaayuhan, partner man ka mo sa mga sala nga ginapanghimo, pero to ang sala isala, kag ang sala dapat gid tadlungon. Tandaan mo lang, Tuto Bambi, ikaw may pangabuhi, may kabataan. Ang kumpari mo nga ini may asawa, may mo galing na mansyon kung may mga bata. May ara kita nakahambal ka gani nga early, nagbusong ang girl mo. That's why nga nagasaway sila, no? Kasi na in love sa huben, ti amo gina siya. Na? Problema nga dako ina. Kag nangin kabahin kasi na ang sitwasyon, kag sina nga problema. Ti mapasugot ka, pasugtan mo nga maguba ang pangaboy sa nga imo sinisuod nga abyan, maghabig mo na ini siya nga suod nga abyan. Kung kaisa bala, hindi bala, sa tutuod lang, ang aton gani relasyon sa aton suod nga abyan kung kaisa, ang balatyagon ta, masobra pa sang sa utod ta. Notice nyo man na, experiensyahan nyo man na, di ba? Ang trust bala, ang trust kag love nga mabatsyagan mo, daw, feeling mo daw sobra pa sang sa imo gitudtun nga utod nga do permi ka mo iado ko rin kag ido. Pero, sa imo ya Tuto Bambi, okay na siya. Ara na.
present na sa inyo relasyon nga duwa sa kumpare mo. Pero sa sala, hindi man pag-konsentiha. Hindi ginto pag-konsentiha. Paano yan na karon matadlong? Paano na sa karon makamuklat sa sala nga ginahimo? Kung pasugtan mo man kag idiyahan mo nga sigihon yaman ang iya relasyon sa huben nga ina. Kag paano niya mahibaluan nga sa lang iya ginahimo kung hindi mo siya pag-istoryahon? Siyempre sa maayo nga paagi, na? Sa maayo sa mabugnaw nga panimuot niya, sa maayo niya nga balatyagon, nga sa diin feel mo balado ka nami sang mudo niya, nga patalupang doon mo lang siya nga pare daw palabtik lang gamay. Na? Kung feeling mo ang reaction niya daw hindi nami stop ka, daso naman kuha ka naman timing. Kaya nga, kung lang tawon bala tuto Bambi, daw nagagwa bala nga upod ka gihapon. Ang sitwasyon, upod ka sa iya pagpangin babaye, ugaling siya lang nakigrelasyon. Ara ka mo sa puno, paano yan nakilala? Ang girl, kag paano sila nagkarelasyon sang girl, kag pagkatapos hasta nga nagka-problema, ara ka gihapon. Meaning, hasta nga masulbar ina, ara ka gihapon. So, hindi ka magpalagyo. Tapos sa ina. Kita mo nga asawa mo, ginapulpog ya ka, na, ginaaway ya ikaw, tungod sala mo, na. Kag, syempre, sa mga bana nga nagahimo mo, hindi ginaya madula ang pagpangduha-duha sa mga asawa, tubtob hindi ka mo mag-untat sa inyo mga bisyo. Bisyo nga nang gimik-gimik, lagaw-lagaw, inom-inom, kundiin. Kini kadtong aluga katulan dapa nga ilong ni Tita We. Tuod gid man, ha? Kaya nga hindi na kamo yung mga soltero, hindi na kamo yung mga singles. May mga responsibilidad na kamo, nagpangasawa gani kamo, di ba? Nga buot silingon ang inyo time, ang inyo time kag panahon tawi pareho lang, di ba? Dapat sa ila na lang, sa panimalay na lang, di ba? O, hindi na kamo bala mangin luwas. Yan, atubangan ninyong inyo responsibilidad, kag kung anong problema, solusyonan. Atubanga ina, atubanga ina tuto Bambi. Hindi ka magpasugot nga mangin, kabahin ka sa pagguba sa pangabuhi sang kumpare mo. Kaya amo ginangwa ya, hindi ka magpanginluwas kaya hindi ka kaluwas. Kaya sa puno ka kung paano ina nagsugod, ara ka na nga daan. Hasta nga nag-enjoy ka mo nga duwa, hasta nangin problema. Di ba? So, kinahanglan buligan mo, di na mo mapakita sa kumpare mo kung ano ka nga klase sang ambyan. Yes, nangin true friend ka sa iya, kaya tungod nangin partner in crimes ka mo, pero kinahanglan, pangin friend ka gihapon sa iya, sa kamatuoran. Nga sa uli, bisan maakig siya sa imo, sa uli iya na mabinagbinag, iya na ma-realize ng insakto man si kumpare ko. Pamilya ta is pamilya ta. Tandaan mo lang ina, tuto Bambi, ha? Kag kung concern kagin man sa kumpare kag kumari mo sa mag-asawa nga ina. Nami, gid no, face to face, suglo-sugilanon. Ang importante, nga nahimo mo ang part mo para sa iya. Himuon mo gid. Dapat gid himuon mo. Kung mamati sa imo, okay. Kung hindi, no choice, iya na ina desisyon. Basta nahimo mo ng imo ya nga makabulig para sa iya. Kung hindi na siya ya, iya na ina. Ha? Kay kabudlay, tuto Bambi, kung sumbatan ka sa konsensya mo sa ulihi. Naintindihan mo? Konsensyahon ka giniya sa uliya kung sigihon sa imo na kumpare, kag magubang iya pangabuhi, abi mo hindi ka pag-konsensyahon, konsensyahon ka gid sina iya. Kaya nga, kung maguba pangabuhi, makita mo kung makaluluoy ang iya asawa, makaluluoy ang iya kabataan. Diin kada binayon, di ba? Parte kasi na kung nga nagamusin ang iya pangabuhi. So hindi pagpasugti. Kag isa pa, tan-awon mo mismong imo kaugalingon nga ikaw may pamilya, ikaw may asawa, ikaw may kabataan. Okay. Ina lang matungda ni Tita Wilma sa imo. Tuto Bambi? Kabay pa. Bisan paano nakakontribute ka sa imo problema. Kag sa aton mga kauturan sa mga nagapakhiga, hindi na ko kabalo magambal sang hindi madula sa pinsar kung inambal kung inasang promiro kay pastor. Sorry gid ana. Sa mga naga-message kay Tita Wilma sa Messenger about sa inyo problema, kumpletuha ang detalye. Ha? Kumpletuha ang detalye. Kay kung kumpletong detalye, maintindihan ko mag-gets kong problema. Timiyara ang kaisa nga, hindi bala
kulang ti paano siya nangin problema na paano nag-come up nga amo sila nangin resulta ti para dugang-dugang ang detalye para nga magets kong problema kag makatugda ako sa imo on air. At pila sila daw 2-3 na okay. Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton ay Celebrity Kojic Soap para sa inyo pampakinis, pampaputi, pampahamis nga skin. Problema ninyo sa inyo mga pinalian sa panit, sa inyo mga punggod, ang mga problema nyo sa whiteheads kag blackheads, the best din ang Celebrity Kojic Soap tungod nga ang Celebrity Kojic Soap ang may kojic acid nga among pinaka-epektibo nga whitening ingredient kag accepted na ina worldwide. Nami pag inasa sa mga pinalian sa mga itom-itom nga parte sang lawas ninyo nga gusto ninyo magputi, hindi nga puti as in nga maglain sa kolor sang imo sini the bugos iya nga lawas, kundi mangin pareho maangko ninyong fair complexion. Pwede ina ninyo mabakal sa mga butika diri sa Atubang kag sa kilid sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital kag sa diraman sa Binalbagan sa inyo man mga lugar, butika kag mga tsindahan. Celebrity Kojic Soap. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa upod man ang pila ka mga comments, ang pila naton ka mga palangga nga mga tagpalamati online kag sa aton man Facebook Live pagkatapos sini. Hi, I'm Dr. Mike. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. 27 Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Ayon man Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamon chemical kag wala sa malay ni side effects para sa aton ikayong lawas. The best nga immune system booster, of course. Kag pinakamaayo nga cleanser kag regulator man sa aton dugo. Problema ninyo inyo blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, potassium, calcium, whatever. Basta involved ang imo sinidugo. Kag may problema ikaw sa kundi man nga pati sa imo lawas, Dr. Pinoy Squalene Capsule ang aton imnon 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Kag sa mga nagaproblema man sa ila sini memory, sa mga memorya, ilabi na sa aton mga estudyante, may
kabudlayan kamo sa pag-absorb sa inyo sini nga mga lessons antes kamo mag-exam o kung sa inyo man klase. Inom kamo bala Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa mga iloy man nga nagaproblema sa ila sini mga kabataan regarding sa memorya sa inyong mga kabataan. Hapos lang ni kon makatulon sila tabletas or sa mga gagmay why safe ni saya para sa mga kabataan. Okay yung Dr. Pinoy Squalene Capsule. Naka-soft gel ina siya. Kung hindi niya matulon, pwede nyo na maprik na buslutan kag i-squeeze ninyo, butang sa kutsarita, kag ipainom sa batanan. Ang aton nga, Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kaya nga, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, damo ni siya fatty acid. Kag makasupply ini siya sang 80% nga kinahanglanon sang aton siniutok. Tilawin ninyo sa inyong mga kabataan. Kag hindi lang sa mga kabataan, pati na sa aton mga senior citizen. Ang nagalipat-lipat na ara ang aton sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamang ko tanon sa aton produkto kag sa imo ginabatyagan ang aton Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Mailop, West Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag diri man sa among sa siyudad sa Bacolod at available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Aquarius Boy, mayong hapon, watching from Binondo, Manila. Ara ka na dira? Okay, from Manila, Romel Pingad Gacias Fordan. Gapamati gid ko sa imo, I'm here in Saudi Arabia. Welvan Española Tikhala. Pamilya ko da palihog lang, kamusta? Sa Banwas ang Murcia, Española family, salamat gid. Titawi samtang gapamati kagalantaw live ko sa program mo, ginatamyaw ko lang dagali si Maria Leia, Pani, Shirani, kag Nanay Leeds. Mayong hapon lang da sa inyo about hindi hambal din ni Ariel. Mayong hapon tawi. Welcome back ako sa FB kay nagbalik na gidman ang data service ng San nila. Pamyaw ko na lang tawi ang mga gapamati sa Action Radio Bacolod. Kay LG Malto, Lida Malto, family dyan sa Iloilo. Salamat tawi. Miyari man the reaction no kay Trixia Mingoy, siling ni Trixia Mingoy, titawi, good afternoon. Ang pastor nga ina balaan niya lang na galing kun hampakon siya sa ginatawag nga gaba. Dogin sakaan ang emoji balang nga evil uluya nga nagpadayaw pa siya sa video nga sa ginbuhat niya wala respeto. Ina mga opinion man sang aton sini mga tagpalamati. God bless the program mo Tito We. Okay, mga reaction na niting na respeto tama ni mga reaction sang aton sini mga palangga tagpalamati kaga ang aton respeto sa gihapon kay Pastor Ara Ged, no? Bata Richard, salamat sa pagupod kay Tita Wilma. Okay, sa pamilya Halyaras kay Pakulanag family, Pakulanang family, madamo gid nga salamat. God bless sa imo program Tita Nelia ang Pakulanang. Salamat gid. Okay, alas 2:41, balikan naton anay nga aton sini letter sender karon nga hapon kay Tuto Bambi. Sa pilaman ka mga reaction sa atong text hotline. Tuto Bambi, sakit-sakit ni sa dulunggan ang hambal ni 9304 mo. Nya konsentidor ko no ang maayo na ang maayo lay gayan ang kumpari ni Bambi mientras hindi pa ulihi ang tanan. Buisit ina sa obra. Ako si Scorpio, ma'am, from Tagbilaran City, Bohol. 9304 sa mga taga Bohol na ito ng mga suki. Salamat kag salamat gid sa concern mo sa aton sini letter sender. Tuto Bambi, batian mo na. Good PM, Tita We. Sa imo letter sender nga si Bambi, ang kumpare lang na iya. Pero hindi mo siya pagkonsentihon kung hindi tama ang iya ginahimo. Kay ikaw pa na sa ulihi ang basulon sang iya pamilya. Thanks, Tawi Burns sang La Carlota City. Burns, salamat gid. Tuto Bambi, pamati ang ila ginahambal sa imo. Bao nga mga anak ka mo. Good PM, Tita We. Sa sender, dapat tani wala ka nagpahilabot sa personalya kag wala mo ging konsenti ginahimo iya tungod kay gintagaan niya ka hindi dapat amo sinapre. Libre Boy, thanks gid 2850. Ano ang iyong inutang ay siya ring kabayaran. Mayong hapon to Wilma. Nagamonitor lang ko. Ang mahambal ko lang kay Bambi, amo nga paathagi lang sang maayo.
ang asawa mo nga waay kaiyalabot sa ginahimo ni pari mo. Si Lani Sang Tapas. Salamat gid 6609. Ma'am Lani, good afternoon. Salamat gid. Greet ko lang lihog tawe si Grace de la Luna Tamayo. Permigi na siya gapamati sa imo from Nonalyn Valles. Salamat gid. Okay, good PM to Wilma from 3363. Kay Bambi, kinahanglan buligan mong kumpari mo para hindi siya madala sa panulay. Tungod danay man kamo, hindi mo siya pagpabayan, kinahanglan makagwa sa sina nga sitwasyon. O, totoo Bambi, batian mo na ha. Tawams, monitor lang kami diri sa Bulubitoon Beach gidya. Bulubitoon Beach. Liyog lang ko greet sa ilan ni Rick, kay Punay, kay Kat Bricks Kyle from Ricky. Sang Bulubitoon, hinigara na siya. Nan. Okay. Salamat gida. 44 now. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay. Mabalik si Tita Wilma para man sa aton horoscope pagkatapos ni. Kapag Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalat na.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon. Okay, let's 2:49 Action Radio Philippine Standard Time. Mabugnaw nga adlaw tawig ginatami ko akong palangga nga si Jarl Regala. Ba Action Percival Villamor, salamat gid. Dambal ni Ed Spionato Junel, hindi capable ang sila hospital magbulong sa coronavirus. Okay, kainday Chinel si Sir. Good afternoon, Action TTW monitoring from Singapore. God bless you. And also to all the staff of Action Radio Bacolod. Pamangkot pa ko ni Eds kung are you sure? Yes, ginhambalin na sang aton provincial government. As si Riza, hi tita, yes. Mayong hapon, mapagwit ko tani sa lola ko nga si Chiniet. Nga nagapamatigid permi sa Action Radio, hi lang da sa Maya's Refreshment nga ara sa atubang sang Gaysano Silay. Salamat man. Patamyaw man akong family demi, Akantilado family, kag Edem family. God bless you always. Junjun Demini, salamat gid sa imo. No, yo judging you Pilyado. Pa-shout out ko sa family Pilyado, sa tita ko nga gwapa tita Lading, kag sa tito ko nga gwapo tito Magnon Pilyado from Emeline Pilyado. Kag basi inday Jenny Sulgon man, dira sa inyo na demanong Romel pagsubiro na ng bibi tatay Tony Zulgo na nabigay ng Riza Nora and Jen from Bebs Mangustan Banga Julia Valladolid. Yes, more power. Okay, yes Tita We. Ang test man si Tita Wilma magbasa sa atong sa ni horoscope iya karon nga adlaw. Nagapalabot kita sa aton man pagpakig-unong sa pamilya Trava, no? Dira sa may Valladolid na Pakol, na sa may Pakol, Sitio Pakol or Yeso sa may Valladolid sa pamilya Trava sa pagtaliwan ni Nanay Richel Rihida. Okay. Sa atin naman horoscope, para karon nga adlaw, Pebrero 6 tuig 2020. Unahon naton ang mga nataw Enero 20 tubto Pebrero 18 sa mga Aquarius. Yes, Aquarian, ang pagpati mo nga kabudlay himuon, kung maumpisahan mo, makasiling kag ay kahapos lang gali no na. Kag Aquarius, hindi paguyangi ang oras mo sa pagpaminsar. Trabaho mo umpisahi, kag makita mo mangin happy ikaw sa tagsa kaginutlo. Bauting ginutlo, gadya. Sa tag sa kation nga mahatag mo dira. Okay, masuwati mo nga numero 8, 16, 23, 27, kag 38. Lucky color, green. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubto Marso 20, may nga balita sa imo Pisces tungod ano man ang himo mo sigurado, maayo ang resulta. Likawan mo lang ang paglalisay da o kung ang imo nga pagka magahod bala. Tungod instead nga posible mangin friend mo, siya pa mangin kaaway mo. Masuwati mo nga mga numero 7, 13, 16, 39, kag 40. Lucky color, yellow, green. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, Aries, pinakamaayo nga paagi para mapakigbatuan mo ang kahadlok. Ang fear mo. Paano mo napakigbato? Hindi, kinanglan positive lang ang paminsaron mo. Nga bisan, ano ang matabo, Aries? Kag anuman nga paghangkat sa kabuhi ang mag-aabot sa imo, masarangan mo inang atubangon. Masuwati mo nga mga numero 1, 7, 19, 25, kag 44. Lucky color, jade green. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubdo Mayo 20, ay Taurus, hindi pagtagu-taguwa matutun nga nabatsyagan mo. Kung ginasubuan ka o kung nasakitan ka, ay wala ya rason para magpakuno-kuno ka nga happy ka. Correct gid na.
Hindi tubtub sa no makapaayo ang imo kabuhi sa kalibutan nga puno sang pagpakuno-kuno. Be true to yourself. Masuwati mo nga mga numero 8, 15, 12, 30, kag 42. Lucky color chocolate brown. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, padayon ng imo pagkakalmado, Gemini. Ang sobra-sobra nga pagkataranta, kag sobra-sobra mo nga pagdali permi, mas lang ina nga makahatag sa imo sang hindi maayo nga pamatyagan, kakapoy gid ang mahatag sina, kag nagagamo ang imo pamensara. Problema resolbaha sa maayo nga pamaagi kag matawhay nga pamaagi. 4, 10, 26, 30, kag 38, imo mga maswerte nga numero. Strawberry red is your lucky color. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hunyo 22, isa ka maay nga balita ang mabaton mo nga sigurado, maangkon mo gid. Preparar mo gid permi ang kagalingon mo tungod ang kalipay nga mabatsyagan mo. Abi mo may baylo na nga madulom, ha? May amo na siling nga mga may madulom nga galom sang kasubo. O kung may kabaylo ina nga paghinakit. Masuwati mo nga mga numero 4, 13, 25, 31, kag 46. Lucky color burgundy. Uy, nagabahin sa eton man pagbasa sa inyo tagsa ka mga zodiac sign para man sa eton horoscope karon nga adlaw, bantayan ng ikaduha nga bahin pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tita Wilma. Siling ni Wilvan Española Tikala, yes, gabaan gid na siya. Gin-share ko gid kagabi. Respetuhan na ilang tani, Tita Wilma, no? Yes, man gani. Tanhon ta na kay amuna sila. Martin Haliling, good afternoon po, ma'am. Yes, kay Nini Kabatas, dire sa mga barangay Masulog kan laon sa timay yung hapon lang da sa inyo tanan sa mga taga barangay Masulog. Maria Lia Bantayan, good afternoon to. Ang pastor na konsigad na gani maglapak sa iya, ambot kundi na siya puluton kita mugil lang na mga reactions lang na sa aton mga palanggaman nga mga tagpalamati. Gapamati gid adlaw-adlaw nga akong lola nga si Fe Amador. Gamay, yugid iya ulo kung ikaw mo pamatian. Miss J. Amador Villagracia, thank you. Lola Fe Amador, salamat gid kag maayong hapon sa imo. Kay Maria Lia Bantayan. Pamati adlaw. Okay, thank you, kid. Dali lang gid. Balikan ni Tita Wilma ang aton sa ni pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa aton horoscope, pero alang-alang na ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yes, padayon man si Tita Wilma. Kadto na kita sa nabili na itong mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa sininga hapon. Leo na kita, Tita We, sa mga Leo na tawag Hulyo 23, tubtob Agosto 23. Sa mga Leo, mabinag-binag mo, kag imo matalupangdan kon daw ano ba lang nga nagwa ka nga do estupido ka sa mga nakaligad nga adlaw tungod sang kahadlok mo sa isa ka bagay nga hindi mo man dapat kahadlukan. Leo, natural lang ina, pero try mo, ha? Try mo nga pakigbatuan ang kahadlok nga ina. Mas wanti mo nga mga numero 6, just si 8, 20, 24, kag 39, lucky color silver. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ipangibabaw mo ang imo paminsaron, hindi ang imo emosyon. Bisan mabugat sa imo ang paghigugma, mas labi kag labaw nga poderoso ang imo pensar sang sa imo balatyago. Importante sa padagsang paghigugma, fair ka. Ha? Kinanglan gamiton mo ang imo pensar, kagamiton mo man ang imo balatyago. Mas wanti mo nga mga numero 2, 20, 34, 40 kag 45, golden brown is your lucky color. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Milagro, tungod kabalo ka subong magpakigbagay. Kabalo ka subong makigupod sa iban. Amo ina nga pamatasan ang gusto sa imo mga abyan. Padayon na nga mo sina ang klase ng batasan tungod mas pagid nga magadamo ang imo sini mga friends. Mas wanti mo nga mga numero
35 kag 40. Red-orange is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, medyo nagagamo ang pensar mo subong. Gani, dapat pensaron mo gid sang maayo kung ano ba lang gusto mo himuon. Likawan mo man ang magpadali-dali sa imo desisyon. Isa-isahon mo ang imo gusto nga matabo, tubtob sa maangkon mo ang imo ginahandol. Si Ace 15, 30, 34, kag 41 imo mga masuwerte nga numero, neon green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Mga Sagittarian, wala sang sinuman ang pwede nga mag-insulto sa imo, ina ang prinsipyo sang imo pagkatawo. Abaw. Pero tandaan mo lang, Sagittarius, nga ang kabuhi daw pareho inasang ruweda sang salakyan nga kung kaisara ka sa ibabaw, kung kaisara ka man sa idalom, kinanglan kabalo ka sila magdala. Maswerte mo nga mga numero 7, 12, 24, 36, kag 42, lucky color violet. Kag sa katapusan neto nga mga zodiac sign, Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, isa mo lang katawag halin sa palangga mo. Happy ka na? Kag makapanami na sa imo bilog nga adlaw, ha? Hindi ka magkahuya sa pagsiling kung may jutay nga problema ikaw nga ginaangkon, ha? Malipay. Pagani siya kung imo siya mapahibalo. Maswerte mo nga mga numero 10, 23, 34, kag 40. Lucky color, rainbow. Nabatian nato na itong mga tagsaya ka zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope para karon nga adlaw, Huwebes, Pebrero 6, tuig 2020. Wala na si Tita Wilma sang panahon, pero antes man nga ito na coffee break, upod man ang Zenthone Plus Coffee Mix nga kinanglanon man naton tungod ini ang nagaangkon sa mga vitamins kag minerals plus may insoluble fiber. Himo halin sa soya, xanthones, kag balunggay. Ang kafe nga swabing sabor, swabing aroma, kag swabe ang timpla. Amo na nakapitaya. Kaya nga wala taga-palpitate na. Gani ima ikaw kung nahadlo ka sa kape, xanthone plus coffee mix ka. Kaya dira mo gid ma-experiensyahan. Okay. Sa isa katasa, tandaan mo, may vitamins and minerals, may insoluble fiber, ginatinluan yung aton kolon ko na aton tinai. Kag ina pwede man mabakal naton sa mga tsindahan dira sa aton tag sa kalugar. Kag subong man, pwede kita na makabakal online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani sa Kalusugan Yan Facebook page. Alas 3:06 na, Tita We. Kay Inday Norma Rosales anay dira about kung ano man siya sikta kapakalain sa at bisan ano ho, respetuhay lang, respetuhanay. Okay? So, I'm this month, si Tita Wilma magpaalam mga ito na quote of the day na gasiling. There are years that ask questions and years that answer. Madamo gini salamat sa inyo mga palanggan neton nga mga tagpalamati kag madamo man nga salamat sa akon sa mga partners sa technical control, Action Nalmar Madera upod kay Action Elroy Lutinos, kag sa ngalan man sa amon station manager Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Canton. Si Tita Wilma nagapasalamat, tubtub naman niwat buwan, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.